Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, kumusta naman mga pinalanggan natin nga mga tagpalamiti mayong hapon sa inyo tanan? Inyo kubus nga lagad si Tita Wilma, upod ninyo naman tubtub tak na stress sa siniiya nga kahaponanon. Sabadong edisyon sang This Is My Life, pet sa 11. Sa bulan sang Disyembre, kag Sabado na itong edisyon, of course, dito gani sa siniman nga adlaw, kabaluman kita wala kita sulat, iya nga pagbasahon, kundi may mga tupiko kita nga talakayon. Istoryahan, mga impormasyon nga sa diin makabulig man sa aton pagsinalayo sa aton puluyan, sa aton panimalay, or sa aton man ikaayong lawas. Kag syempre, bantayan man natin sinitag sa ka-horoscope sa karon nga hapon. Gani, relax lang ka mo dira. Lingawon ka mo ni Tita Wilma, tub-tub tak na stress, pero pahanumdum neton sa inyo since weekend. Sabado subong, pahanumdum sa gihapon kita. Kay ti kabalo kita, busy na ang halos tanan. Busy sila para sa ila sini mga preparasyon tungod sang Paskwa pala abuton sa mga retrabaho. Nagalibog ilaulo para sa ila sini Christmas party. Kiti pwede na makatipon. Pwede na iya maka face-to-face ng Christmas party as long nga vaccinated lang. Tanan. Pero kinanglan sa gihapon ng paghalong, kay hindi siling nabakunahan na kita, no, hindi ka na matapikan, hindi ka na malatnan sa gihapon. Pero dako ang proteksyon naton kung kita nabakunahan gani. Go na sa liwat ang aton mga wala pa nakapabakuna dira nga natahap sa gihapon, basta pwede, okay. Kung daw hindi gidya pwede, kag ti dako ang rason naton na para nga hindi ka magpabakuna ti wala kita dira iya mahimo kun amo inang advice ang imo sini doctor, di ba Tito Wilma? Yes, gani sige lang dira mga palanggan naton nga mga tagpalamati, kag kun magwa gani kay makit-an naton pati mga baby na ginadala na nila sa mall, mga dear parents, mga mama, papa, tita or titos, halungan lang ang aton sini mga kabataan. Halungan lang naton kay kabudlay gid, hindi kita mangin kampante sang lubos or hindi kita magsalig sang lubos. Okay na makakita kita sang katahom sang preparasyon na tungod sa pag-abot sang adlaw sang Pasko o pag-igpat-igpat sang tanandara nga makapayuhom-yuhom sa hindi ba na mga senior citizen. Any reaction lang dara sa inyo, ana? Kabalo ko na kapaniaga na kamo, nagahilay-hilay na kamo dira, nagapulo-pahuway na kamo dira. Iban very busy pa kay ti. Pasalamat kita kay karon nga adlaw, nagano Tita Wilma, nagpakita si Haring Adlaw, pagsilak palang aga pa. Ay salamat gid Lord. Nakasilak si Haring Adlaw, mabatyagan naman naton ang iya sini kainit iya. Ang iya kainit nga
nga mabatyagan naton sa aton panit ina kag magkahatag sa aton vitamin E early in the morning. Tinga nakalakat-lakat ka mo, ha? Mo may lang na importante, lakat-lakat kinahanglan gid. Gamay nga ehersisyo. Kuhaon na itong nga vitamina iya halin sa silak sang adlaw. Amo nang sa aton mga senior citizen, may makita gid kita nga ay kanami na bala sang itsura mo na naumpaw-umpawan na ikaw do kanami bala pamatian sa aton sini mga isiga pareho man, no? Sa aton man isiga pareho nga makit-an mo nga nagalakat-lakat dira sa dalan na nga nagaulo ehersisyo kag magpainit-init man importante man ina kag syempre updan man naton sa pagkaon sang mga masustansya nga pagkaon pero inom gidamo nga tubig amo na siling muli nato nami gid ko naaga makainom ikaw lemon nga may aloy nga may lemon or if not kung may tanom kada nga kalamansi or ano gay panaw sa kalamunding na pugaan mo na kanami gid iya na wala ka pa sa may nakaon bala kun wala kalamansi ara sa piyak pader lumiara ho mangayo ko di na kuha lang da pugaan mo nami na ina safe na ikaw okay so relax lang kamo mga iloy sang puluyan naga-enjoy sila subong sa silak sang adlaw kag sa pagtrabaho preparasyon pag general cleaning na naman kag kabay pa siling tugani sang iban kainaw baw kabay pa tani nga buwas mainit pa no ara pa si haring adlaw kay ting mga linabahan mo bala bilog nga simana ano gani na inang wala makaagi sila sa adlaw ting baho bala lain gid dyan, no na lain gid ko masila ka ni haring adlaw bisan hingalit lang pero sa karon nga adlaw ang dalagan mon sang atong sini panahon ti Shoreline man nagyapon Shoreline ang nag-aapekto iya sa Southern Luzon kag syempre diri man sa iton sa Western Visayas localized thunderstorms kag ang katugnaw kag ang pag-umgum sang aton kalangitan sa gihapon inatugaman sang amihan. Hindi ta na manigar kita ha. Amo na subong ang mabatyagan man dito sa Northern kag Central Luzon pero diri iya sa iton sa siyudad sang Bacolod. Probinsya sang Negros Occidental or isla sang Negros magalumo na nga aton ang aton kalangitan na lapta mga pag-ulan lapta abot lang diri sa among panalitig ato pang ulan sa inyo dira wala or dira sa inyo sa amon wala na ina tungod man sang localized thunderstorms ang ato naman mabatyagan nga dapya sang hangin halin sa namin na sidlangan sa bugos gid nga isla sang Negros kag ang ato naman baybayon magkanay tubtob kasarangan man ang pagdapyas sang mga balod ti ang dagat neton taob karon pa no alas 6:57 kay ti subong iya nga tion hunas kay naghunas pahunas kay ina alas 10:59. Si Haring Adlaw aga pa kay ina alas 5:51 nagbutlak kay nagpabatsyag sang iya kainit sa aton magatunod siya temprano alas 5:23 madulom na ang aton kalibutan. Temperature range sa bugos nga isla sang Negros halin sa 26 tubtob 30 centigrado 26 to 30 degrees centigrade pa amo kaya bala na. Okay lang na siya. Okay, gid alaw ni 44 Action Radio Philippine Standard Time. Ang atong istoryahan man karon nga hapon kun nga importante ang ginatawag balang human fellowship pagpakigbagay ang imo ang pag-adjust ng sang kaugaling mo sa iban nga tao nga importante ina atong tupiko iya karon nga hapon kag mahigtag man kita informasyon sa iton FYI portion ang since nga matugnaw nga iton panahon balang
paligo neton sa matugnaw nga panahon or matugnaw ang tubig basta matugnaw ang panahon, may benepisyo ba lang ina nga mahatag sa aton lawas hibaloy naton ina karon. And of course ang aton man horoscope. Sa inyo naman greetings, sa inyo naman mga mensahe ari lang aton sa ni text hotline. Type nyo lang kag-isend sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga nag-aupoy naman sa aton online, yes, pwede gid ka mo dira man sa aton sa ni chat room na send nyo lang dira mga greetings ninyo kag mga suggestions na sa mga maistoryan man naton karon nga hapon. Ara man sa YouTube, no, pwede ka mo dira makaupod man kay Tita Wilma sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Kag sa amon Facebook page ha, magluwas sa iton sa ni live iya. Ada man direng amon sa ni mga updated report 24/7. Kag mga natipon nga mga balita, mga dalag ko nga mga balita mabasahan kag makitaan man ninyo sa amon sa ni Facebook page, pwede gid kamo dira or sa amon sa ni nga website, pwede gid kamo maka-log in sa www.actionradiobacolod.com.ph. Gani relax lang na. Relax lang sa gihapon. Aha. Sa siningabahin 1:46 na Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma sa iton anay mga kauturan nga nagakinanglan sa mga press kag mga matahong mga Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years.
Unulupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Action Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Action Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sila nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod, #1. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad.
Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEC actually, Action Radio, karon sa unang Sahon giga mo karon ni Tita Wilma na dira kay Rufino na kay Rufino Gabino sa handumanan mayong hapon lang dira no, salamat gid sa inyo. Kag sa sinianay nga bahin ha, aton istoryahan ang nahanungod sa ginatawag iya nga human fellowship o kung ang pagpakigbagay na pagpakigbagay sa aton isig katao paamo ka na bala importante ginahaw namon ba sila ng iban nga importante ginawa kigbagay ka sa ila o importante kiyan importante kiyan kay nga wala ikaw nagaisahanon sa kalibutan na tanan nga tao sa palibot mo kinanglan pakigbagayan mo dahil mga kapin pa kung kisa kung suplado ikaw suplada ikaw ti kaya mo ko niya titindugan mo gid nga amo na nabisan sa trabaho ti kaya anon ko kay amo kinahanglan mo ang mag-adjust kinahanglan mo nga makigayo man makigbagay man sa mga kaupdanan mo sa mga tao nga ara sa palibot mo ano naton iya nga tupiko karon nga hapon. Importante ina, di ba lang na muna siling nila pagpakigbagay or pakisama. Bisan gani sa itong pamilya, kinanglan kabalukan man makigbagay, di ba lang? Ang pagpakita mo sang concern, palitindaan nila sang imo man pagpalangga sa ila. Paghatag sa ila man proteksyon o kung sa imo man kabahin sang imo man pag-atipan balang ginatagaan man sila importansya na pagbulig empathy one would say empathy ginabutang nato ng aton kaugalingon sa ila sitwasyon na para mabatyagan naton ang pagbinuligay pagyan na isa man isang pagpakigbagay pagbinuligay or let's say ano na ganing term kabayanihan and or tawa bayanihan kay kung magsiling kay nga kabayanihan heroic na iya di ba bayanihan na magbinuligay di ba kag mga pila lamang inaiya sa mga palatindaan sang imo pagpakigayo or pagpakigbagay sa mga tao halin sa imo pamilya na pagkadto sa imo trabaho pagkadto sa mga tao dira sa palibot mo kag sa tanan-tanan kin na kun nga abala tawe importante gid ano gid no ara may pila kita nga i-mentionar sa inyo no nga importansya sang pagpakigbagay or pagpakigsama ninyo o fellowship na
sa inyo dira isig ka pareho, bisan pa gani sa aton pamilya. Kung kabalo ka makigbagay, kung kabalo ka makigayo sa imo isig ka pareho, mabatyagan mong kalipay, di ba? Ang kalipay kag katawhay kalinong imo gid mabatyagan. Pinaka-maayo sang isa ka mapuslanon kag positibo nga relasyon, hindi lang sa aton pamilya, hindi lang sa aton palibot, kundi sa halos tanan, especially sa trabaho mo, kundi man nga mga, kundi ka man mapalid sang hangin na mabala, kundi ka makatupa, kung nakabalo ka makigbagay, ka makitaan man sila, makigayo man sila sa imo. Pero kung gapakita ka nga daw, sino man ikaw, bala ka mo da iya, kay kasarama ko sa kaugalingon ko, sino man mabulig sa imo man, sino man makigunong sa imo man, di bala, paamo ka na bala, hindi tsaktugin man na yan, na ang pagka-effective sa ginatawag natin pagpakigbagay, pagpakigayo, makita ta na sa isa ka tawo na halimbawa sa isa ka tawo nga nagapakita sang respeto sa imo, di ba? Ang pagkabala ka sa imo, pagbulig sa imo, paghatag sa imo atensyon, paghatag sa imo serbisyo, o pagbulig sa imo. Yes, palatandaan ina sang pagpakigbagay. Di ba la? Okay. Ano pa gyan? Ada pagitawe, nag-develop sang closeness pagid ninyo sang imo mga kilala, sa imo mga friends within the family. Kag inaiya hindi na madula, iya ara ginaya sa mga kinaiya sa mga Pinoy, di ba? Ang mga Pinoy amo gining nami doon kung magdililipon inang mga nagkalain-lain iya nga mga nationality. Wala sa makapirdi iya sa mga abilidad sang Pinoy. Especially na sa pagpakigbagay kag pakisama na amo na siya ang pilalang dira. Kag ano gani masiling ta empathize, magsiling ta empathize. May kasarang taya nga makigunong na may ara kaya kinaiya nga kabalo ka makigunong sa emosyon sang iban. Makigbahin ka sa ila sini sitwasyon. Nagapamati ka sang ila sini ang ila sini nga ginabungat sa imo or ginaistorya sa imo or ginapautwas sa imo kag nagabulig man ikaw sa paghatag sa batsina. Amo na sang empathy mo, di ba? Amo na siyang empathy ambot singonon ikasarang sang isa ka tawo nga ipbutang mong imo kaugalingon sa sitwasyon sang tawo nga nagapalapit sa imo kag nagapautwas sa imo or nagapakigsugilanon sa imo. Kay nga mabatyagan mo gid na, mabatyagan mo ang iya nabatyagan kag maintindihan mo gid kung ano ang iya mga ginapang istorya o ginasaysay sa imo. Manang imo na pagka mabinalakon sa iban, pagka mabinalakon mo sa pamilya mo, kag ang imo man pag unong sa ila, na isa ina sang mga ginahambal naton fellowship or masiling naton ang pagpakigayo, pagpakigbagay sa ila. Kag ina paginang pagtinguha naton, pagtinguha naton nga mangin maayo lang ang relasyon sang tagsa-tagsa, mangin malipayon lang ang tagsa-tagsa, pila ina, importante ina sa human, sa ginatawag nga human fellowship, di ba? Gusto nami gidya ko ng pamilya ta malinong atawhay, hindi man perpekto kung malinong, natural lang na iyang may mga problema, may gamo, pero mas nami gid nga may katawhay nga dali bala masolusyonan kung may problema kay nagabinuligay, kabalo ang isa mag-contribute sa kung ano man ila opinion, kag para matagaan man solusyon, ang kung ano nga nagatuhaw nga mga diferensya or problema sa sulod sang balay. Di ba? Kanami, ihemplo na sa sulod sang balay, ihemplo lang na nga sa inyo grupo, ihemplo lang na sa aton ginatrabahuan, kag sa aton sosyudad. So makita naton ang kaimportante sang pagpakigbagay, pagpabatsyag naton sang concern sa mga kaupdanan naton. Kag mas nami gingalikawan taya ang mga sitwasyon nga posible magaresulta sang hindi pag-intindihanay na o kung magaresulta sang away-away kabudlay na bisan sa pamilya talang sa pinakamanubo abi na
sa pamilya talang kung may away-away, may mga misunderstanding, kabugat, di ba? Kabugat sa aton kaugalingon, sa aton trabaho, kung may ara ikaw somebody nga sa diin do naglainay ka mo sang buot, o kung ikaw may hibubunot nga ginatago sa iya, kabugat sang pagsinalayo, kabugat sang trabaho. Kita nyo man na, batyagan nyo man na sa mga naka-experience sa pagtrabaho, kabisan sa pamilya ta. Sa aton palibot, di ba la? So, makasiling tabala nga, likawan lang natin ina. Kaya nga, ang katawhay kag kalinong, una sa aton kaugalingon, makahatagid sang kamag-an kag kalipay. Kabudlay sang away. Pero may mga tao, gidiya nga, hindi manginbugos ang ila adlaw kung wala sila sang magamo, wala sila sang maaway, wala sila sang matagaan sang masiling nga kaayo, garit-gariton ko bala. Kag tapos may ara nga pala intriga kay sa kabuhi sang iban. May ara ginaga mga tao ya. Pero kung ikaw gusto mo kalinong, gusto mo kay tawhay, gusto mo kaliphay sa mga tao nga ara sa imo palibot, may ara kagid nga kinaiya sina. Kabalo ka mag-adjust sang kaugalingon mo para sa iban, kabalo ka magbatsyag sang balityagon sang imo isid ka pareho, kag kahibalo ikaw magpangita sang paagi kung paano ikaw magbulig kung ikaw ang ginakinahanglan nila sa paghatag solusyon sa ila sini problema. Di ba la? Gamay lang na siya nga, gamay lang ng aton tupiko, pero kadako sina. Ha? Kadako gid kun aton padalman. Nami gidya mo nang siling naton ang pagpakigbagay kay para happy ang tanan. Himuon naton ina. Ilabi na gid sa karon iya nga panahon sang Pasko. Kinanglan hindi bala dudes. Ba si Dudes Salazar wala nagigapan napakitawi. Okay lang na Dudes ama yung hapon lang da sa imo. Yes, Joms, thank you man. Okay, ina lang ma-share naton sa karon iya nga hapon and hoping nga ina makabuligid para sa aton. Kung ikaw may matigas ang balatyagon, kung ikaw wala kaya hilig nga mag-mingle sa mga tao sa palibot mo, ay buksing imo mga mata. Buksi ang imo balatyagon. Kay nga, kung amo ina ang pilasang imo iya kinaiya, kabugat o si saba lang kaugalingon mo. Kabugat para sa imo nga magyuhom sa iban. Kabugat para sa imo nga mga opinion sa iban. Pero kung ikaw palayuhom, kung ikaw friendly, kung ikaw maayo gid makigbagay, kaga maayo ikaw magpakita sang imo concern sa imo pareho, ay sigurado gina yan. Di ba la? Yes, mangin malipayon ikaw. Alas 2:12 Action Radio Philippine Standard Time. O sa ito na dira mga kauturan, ari ay ho, ang makabig neto non-acidic kag Dr. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Sabi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga... Nakamida. Sa mga naka-online na itong dirang mga palangga, mayong hapon lang na sa inyo. And thank you gid sa pagpun ninyo kay Tita Wilma karon iya nga hapon na. Ang aton man pangamusta sa inyo dira. Sir Antonio Beronio, ara siya nag-upload man sa iton online. Mayong hapon, Tita We. Watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga.
Kag mayong hapon sa Beronio family, kag Bayoran family. Salamat gid. Jessica Conlo, good afternoon Tita Wilma. We're watching at Talisay City. Paki-like lang kag paki-share sang aton sa ni program diri sa Action Radio. Para happy kita tenan. Kay Inday Julie Pat Militado Patrimonio, mayong hapon Tita We, watching from Singkang. Mayong hapon lang sa mga taga Singkang. Good PM I'm sorry. Siling ni Inday Connie Dormitorio. Good PM Anchor Woman Wilma Sugaton. Monitor lang, salamat gid. Kag-ara man naga-monitor sa aton, nagaupod man sa aton karon nga hapon ang Dinoy family. Ang Dinoy family, Mina May, Bona May, Dinoy. Kay Girom, kay Roming Dinoy. Mayong hapon lang dira. Tutu James, mayong hapon gid. Kay Martin Aliling, good afternoon. Yes, Sir Dennis. Richard Tibor Roma, hi and hello. Merry Christmas sa imo una ko ha. Dennis Richard Tibor Roma, Merry Christmas. Ari siya gaupod man sa aton online. Kay Joanne Salmete, Joanne Salmete Isia, mama yung hapon lang dira sa imo. Kag kay Inday Virgie Alpinda, mayong hapon lang da. Si Inday Joanne Salmete Isiha, aga pamati lang sila suno sa iya sa barangay Gintubdan. Family Isiha, Gintubdan. Okay. Family Isiha kay Joanne. Yes, salamat gid. And Tita We, good noon. Ari naman kami diri sa Mycelan Homes. Kay Thelma Iguico, salamat gid kag mayong hapon dira. Kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer, kag Rosita. Rosita Villaruel, syempre Tita We, present. Present kami diri sa Mycelan Homes. Okay, yes, din na to nagtalang ng mga 4 ka mata ni Tita We. Present man, ang akong 2 kaapo, ari na sila, tapos na sila vaccine kahapon. Wow, congratulations sa inyo. Stay healthy always and God bless you and your family. Likewise, ma'am. Tita We, please greet my daughter, Visay, Mary Joyce Macunat Benedicto, celebrating her birthday today. Thank you and God bless. Wow, happy birthday, Visay or Mary Joyce Macunat Benedicto. Halin kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Salamat man. Ma'am Ana Zinoro, aga gabi nga inom may honey lemon with luya. Ibit nga tubig to init nga tubig. Yes, oo. Ako sa agamo ko na sapon before magtulog, amuman ko na. Kaya do ka nami, matyagan mo, bali do ka mag-anda yun. Di ba, Mama Ana? Thank you again. Na nagupod sa ito online, si Serufino Iragabino Zain Dumanan. Ara lang siya kunugalantaw, ga-monitor, kag naga-tanaw sa live naton. Mama Ana Zenoro, thanks for the big heart. Mayong hapon action Tito We, naga-enjoy gid ko. Nag-join sa fan games online. Wala gid. Sige lang at least enjoy. Yes, ma'am kung ibisan hindi lang niya magdaog, kung gina-enjoy mo ang tanan, happy, hindi na yung mabayaran sang hindi na yung mabayaran sang price nila, di ba? Yes, Yen Estante, hi, watching from friends. Oh, hi, hello, good afternoon, Merry Christmas to you and your family, God bless. And extra careful man ka mo dera, no? Thank you, gid ma'am. Martin Aliling, salamat man kag mayong hapon. Kay Ray Barrioga, mayong hapon Tita We. Ara sila. Salamat gid sa inyo. Kay Inday Blaza, how are you Inday Blaza kahapon? Sorry lang wala ka nag-greet ni Tita Wilma But anyway, thank you kid. Kag yes, kay Wilma Inocencio dira sa Isabela, mayong hapon. Kag madamo gid nga salamat sa imo man. Kag syempre sa mga nag-heart sa ato nag-send sang heart kay Tita We. Kamusta lang kag mayong hapon lang dira sa inyo. Kay Christine, yes, Menias Valil. Miss Ems Aboso, thank you gid ha. Kag kay Yvonne Bustier, kamusta na ikaw Yvonne Bustier? Good afternoon. Kay Ramea Vergara Cardinal. Kay Connie Espanera, Connie Esparicia Labaniego. Okay, enough lang na. Balikan lang kamo karon ni Tawe uli, ha?
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Para naman sa aton informasyon, FYI, for your information, aton iyakaron nga hapon, ang ito naman ma-share sa inyo sa sininga hapon since bala nga matugnaw ang aton panahon amo na siling naton nga malamig ng simoy ng hangin, matugnaw na gid man Tita Wilma, di ba? Matugnaw ang aton sini hangin, pati bala ang pagpaligo sang matugnaw man nga tubig, may benepisyo sa aton ikaayong lawas. Ay kadamo gid nga daan. Damo ning gina-challenge mo basta matugnaw panahon. Maligo ko na aga. Abaw. Hindi lang ko maligo katugnaw ba kakibig-kibigid. Pero kinahanglan ano gani? Kinahanglan makapaligo gid kita adlaw-adlaw. Hindi mo gid pagpaharion sa kaugalingon mo ang katamad. Kay nga abi mo, ang pagpaligo sang mabugnaw, matugnaw nga tubig, may benepisyo ina nga hatag sa aton. Aba, paamo ka na. May araman sa iban, pareho sa amon, hindi kami pwede kapaligo sang cold water or mabugnaw, matugnaw nga tubig, kinanglan warm water. Sa mga may cancer. Kaya active na iya mga cancer cells kung matugnaw ang imo ipaligo, kag matugnaw ang imo imnon. O na, kakaong kaswits, inay ko po na. Muna lang na, dito yatawi sa pagpaligo sa matugnaw nga tubig, kaya may benefits ini para sa aton mga palangga, mga tagpalamati nga nag-upod sa aton karon nga hapon. Pila sa mga benepisyo sang pagpaligo sang matugnaw nga tubig, sa mga gusto
gusto dira nga mag-lose weight, gusto ninyo nga magmulumagaan kamo, mabuhinan ang inyo kabugaton, yes, paligo kamo, matugnaw or mabugnaw nga tubig. Saga, hindi na kamo mag-init tubig, kay tamaran ka, matugnaw, hindi ka maligo, kay tugnaw gani. Pero, hibaluon mo, nga may benepisyo, gini na nga mahatag sa imo. Na kay nga, nagapa-active ang mabugnaw nga tubig para sa imo lawas, nagapa-active sa brown fat sa lawas mo. Nga amo ina siya naga-create sang kainit sa lawas, nga amo naman ang nagatunaw sang fats sa sulod sang lawas mo. Ina iya sa suno sa men improvement nga atong sininabasahan, that's why kuha naton para i-share sa inyo. Kag ang pagpaligo sang mabugnaw nga tubig nagapabakod, nagapabaskog man sang aton immunity. Kay nga base man sa pagtuon sa England, ginadugangan sa mabugnaw nga tubig ang metabolic speed rate kag white blood cells sa atong lawas nga amo iya ang nagaaway, nagapakigbato sa mga balatian. Gets nyo na? Magluwasin na ginapanami pa niyang imo sini pamatsyagan ako na nahili buhin-buhinan ko ng katugnaw kay nagabatsyag ako iya, no? Pero kung gusto ko nami gid ako para paligo gid ko bugnaw nga tubig ngiraan. Okay, magluwas sa sina nga benepisyo, nagapanami pagid ang pagpaligo sa mabugnaw nga tubig sang ilig sang imo dugo, ang flow bilis sang imo blood sa lawas. Kay nga kung magpaligo ka sa mabugnaw nga tubig, gilayon man nga naganubo ang dugo sa mga organ naton para nga ma-maintain naton ang kainit-init sa ngaton sa nilawas. May ara, tada mo nga mga pictures nga makitaan man ninyo sa mga online. Ara dira ka wala. Ara dira nga benepisyo nga mahitag para sa ito ni FYI. Benepisyo para sa itong sini lawas kung magpaligo ikaw sang matugnaw nga tubig. Kag magluwas sina, abi ninyo nagapanubo man sang stress. Nagapanubo siya sang stress kag nagabulig man ina para nga magnubo, mabuhin-buhinan ang inyo uric acid. Let's say, kung mataas ang inyo uric acid, kag nagapa-boost man sang glutathione sa dugo, nga amo naman ang pabuhin sang mabatsyagan mo iya nga stress. Mga malipot lang ina siya. Pero mapuslan gineton ina. Hindi ka pa kung stress na stress, kapaligo lang balabugnaw nga tubig. Kay ginapabugnaw man yung imo lawas, kay ginapa-active niya. Ang imo sini glutathione sila. Glutathione sa imo sini lawas kami ara siya, di ba? Kag ginabuhinan niyang imo sini uric acid. Nagapaano pagid? Nagapromote pagid sang madasig nga muscle recovery kag magkapagwa sang lactic acid sa sulod sa atong lawas. Sa bago ka opera, bago ka operasyon, para nga madasig ang muscle recovery mo. Kung magpaligo ka everyday, mas nami gidya nga mabugnaw nga tubig ang imo sini ipaligo. Kag isa pagid sa mga benepisyo sang pagpaligo sa mabugnaw nga tubig, let's say cold shower, kung may ada ka daino shower, hot and cold, pwede gina, kay nagapanami, man na siya sang imo skin, kag sang imo buhok, sang imo hair. Wow, gapanami sang imo skin, kag sang imo hair, kay nga, pahagan-hagan niya, or ginabuhinan niya, nga ang peligro, nga pagkadula sang natural oil sa imo skin, kag sa imo buhok, tungod sang cold water nga ina, sang mabugnaw nga tubig nga ina. So, hoping naman si Tita Wilma nga sa pagpaligo mo sang mabugnaw nga tubig, hindi ka makabugtaw sa pagbugtaw mo sa aga, hindi ka na magpatamad-tamad, kay nga dako ang mabulig sina sa imo kayong lawas. Let's say, kung gusto mo galing ang mag-lose weight, paligo ikaw. Cold water ang mabugnaw nga tubig. Kag, yes, kung sa aga ka paligo, pagbugtaw mo gid, ang imo bala adrenaline rush, yes, makakasya na. Kag makakreate naman siya sang norepinephrine. Ano yung norepinephrine ngayon na, Tita Wilma? Amo inang
hatag sa imo dugang energy. Maka-focus ikaw, kag maka-develop pagid more maka-improve sa imo performance sa imo trabaho o kung ano man ang imo activity. Gets nyo na, di na ko naman patamad-tamad, balapaligo ko na aga. Especially sa sining December, tungod sa southeast monsoon o kung amihan, nga among nagahatag sa aton sang matugnaw nga panahon. Kinanglan preparar lang. Hindi na sa mainit nga tubig. Basta healthy lang ikaw kag hindi kaya sang lawas mong pagpaligo sa mabugnaw nga tubig. Go, go! Ha? Kaya nga, among to sulito naton sa magkadali, ang gani, makapalusbulig sa imo pa sa pagbuhin sa imo kabugaton, lose weight. Maano pagitawi, nagapabaskog man sang imo immunity, sang aton immune system. Nagapanami man sang flow sang aton dugo. O ano pagkit? Ang imo uric acid nan iyaman ina buhinan, ginapahagan-hagan. Kag yes, ginaboost niya ang glutathione sa atong dugo nga makapabuhin sang imo na batyagan nga stress, di ba? Yes, kinanglan. Ara pagin muscle recovery, kag syempre sa skin ginami. Na skin kag sa imo hair. Kinanglan. Ginakuha yung mga natural oil sa skin tamo kag sa aton sini hair. So, ina nga mga benepisyo kabay nga makabulig sa imo sa inyo, especially sa aton sini mga conscious gid nga mga kabataan kag mga adult. Alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Inday nel ni mayong hapon lang dira sa imo. Salamat gid kag sa mga kaupdanan mo dira. Sa Singkang Airport ka Rizalino Siglos, hi and hello naman kag sa East Homes 4 dira sa Barangay Mansilingan, kay Nena kag kay May Guardamo mayong hapon sa inyo. Merry Christmas na nga in advance, no? Kag dira man sa Camp Amber, sa Don Salvador Benedicto kay Virginia Manihable. Kamusta lang sa imo kag mayong hapon. Dira sa Purok Pine Tree mayong hapon Leobert Santillan kag kay Grace Mary Santillan. Yan baby Arsha, good afternoon man. Sa mga taga-habhab dira sa Purok magbinuligay mayong hapon, karon balikan ko ina. Pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Ang Dr. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Okay Malumina, ara na siya. Mayong hapon lang dira sa imo. Ay, mayong hapon ko na miswe. Mayong hapon man da sa imo, ma'am na. Kag ara na siya. Si Wilma Inocencio Cabarles from Isabela, Barangay 8, Yulo Street. Kompleto iya address. Angela Gayondato Castillo, good afternoon. Thanks for the damo gina-hearts ba? No? Salamat gid. Angela, yes, mayong hapon dira sa may Bangga Tutong, Barangay Felisa. Good afternoon lang. John Serna, mayong hapon tawi kag sitanan. Salamat gid John Serna, no? Good afternoon, stay safe man. Gerald Gadudo, salamat man. Kag Sir Milili Uligo dira sa may Banes Cafe, kamusta lang? Mayong hapon lang. Kag madamogin nga salamat sa imo. Na kay Sir Alex Montesa, good afternoon. Yeah, Jules Lucasan, mayong hapon kag kay Hari. Kay Harry Arellano. Good afternoon. Thank you so much, man, Ana. Roslyn Valdesimo, salamat sa imo. Kag kay Boards Asa, mayong hapon. Kay Connie Dormitorio, salamat man. Mayong hapon lang da. Kag, yes. Angela, yes, salamat gid. Kag kay, I'm sorry. No, kay Den Roma Ugatis, salamat mayong hapon sa heart. Kay Waladislao Zelik, pati na account name, ginarambol mo. Mayong hapon man, salamat man sa imo. Stay safe and God bless man. Romea Vergara Cardinal, salamat man. Kag, yes. Christian Monterde, Fatima Salas, mayong hapon, salamat gid.
Kag nagaupod man sa itong sa siningapon si Ms. Margie Haniva. Thank you, kid, no? Okay. Kag, yes, the way, yeah, ara, gitsa, hindi na sa magpalibak nga dan. Di ba, Sir Alex Montesa? Mayong hapon, kabalo ko, bisan hindi ka mag-send message, kabalo ko nga ara ka online, kag sa imo radio. Ang iya sa greetings ba? Mayong hapon, bag-ulang ko, yes, sa program, busy pagid abi, kagina, mayo lang, nakahawid, okay, done share na siya ko na done share and like na Tita We. May patamyaw lang ko. Sila ni Momster Mayos, kag si Doc Mike Mayo, sa Rochester, Minnesota, si Jinky De Legdon, sa Phoenix, Arizona, Noel Amar, sa Ontario, Canada, kag Sir Mileli Uligo, sa Venice Cafe. May damo ganyan salamat. Okay, sir, salamat man sa imo. Ha? Okay, okay, relax lang ha. Salamat gid sa inyo. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Okay, happy birthday, Anay, sa mga celebrators natin for today. Happy birthday, kids, sa inyo. Especially kay Christopher Lisay. Check to na Dayan. Yes, Christopher Lisay, happy birthday from beautiful and cute Indayan. Aba! happy birthday lang dire sa imo. So, enjoy your celebration. Wish lang natin, of course, sa gihapon good health and be safe always. And God bless, more blessings pagin. Sa iban pagin natin dire nga mga kauturan nga nagaselebrar sang ilang kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday and God bless. Kadto na kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para naman sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw sang Sabado, Disyembre 11 tuig 2021.
Unahon neton ang zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius amo ini mga natao Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Mga Sagittarian, pamati sunod sa inyo horoscope kinahanglan may ara gid kamo fitness program sa inyo kaugalingon. Umpisahan nyo gid ang fitness program nga ina para nga madula ang stress sa inyo kaugalingon kag ma-develop ang perfection sa lawas ninyo. Aso na kinanglan mangin mahinalungon man kamo sa inyo mga ginakaon Sagittarius kay posible karon nga adlaw hindi ka matunawan gani hinay-hinay lang. May ara ikaw isa ka miyembro sang inyo pamilya nga magaulo angga sa imo. Pasugtan mo basta masarangan mo lang. Basta magpaulo angga kapin pa Disyembre may but silinguna mo di bala? May suwerte mo or ninyo nga mga numero Sagittarius 11, 21, 35 kag 47. Baby pink is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn naman Disyembre 22, no? 22, tubto Enero 19. Sunda lang, no? Suno sa imo horoscope, sunda lang ang dalagan sa imo kapalaran para nga matuman mo ang gusto mo maangkon sa kabuhi. Himuon mo lang ang nagakadapat Capricorn. Masuwerte mo nga mga numero 33, 8, 22, kag 15. Sky blue is your lucky color. Aquarius. Ang mga Aquarius, Enero 20 tubtob, Pebrero 18. Okay, 18. Aquarius, ara ka na sa legal nga pang-idaron, ha? Ara ka na sa legal nga pang-idaron pero masurpresa ikaw sang mga kabataan. Mga kabataan nga wala kag ekspektar amo gali makahatag sa imo sang kalipay iya karon nga adlaw. Kung nanuina ikaw lang na nakabalo, kun matabo gid man. Pero may ara hinay-hinay lang sa paggasto. Mas swerte mo nga mga numero 22, 17, 59 kag 36. Marigold yellow is your lucky color. Mga Pisces naman, yung mga Pisces, Pebrero 19, tubto Marso 20. Wow! Pagabago ang kabuhi mo ya, umpisa karon Pisces, di congratulations. Ina tungod sang imo nga pagpaninguha, ina tungod sang imo nga kapisan. Kun nga sige-sige ang tubod sang grasya sa imo kabuhi. Mga masuwerte mo or ninyo nga mga numero Pisces, 43, 36, 22, kag 12. Cherry red is your lucky color. Aries. Ang mga Aries naman, mga nataw Marso 21 tubtob Abril 19. Na-stress ka karon nga adlaw, ha? Abi mo ko ano, dahagay ka dahagay pinangakig. Husto na Aries, ano? Sino sa mo horoscope, tudlui ang kaugalingon mo nga magpasensya sa mga tao sa palibot mo, especially sa imo isig ka pareho. Mas suwerte mo naman yung mga numero 15, 22, 49, kag 22. Electric blue is your lucky color. Taurus. Ang mga Taurus naman Abril 20 tubto Mayo 20. Mga Taurus inyo horoscope karon nga adlaw, ang imo bala naandan nga pamatasan pero kung hindi siya manami dapat ginayan naton bag-on, di ba? Na tinghuaan mo nga mabag-o ina. Hindi mo man siya madula sa imo pagkatao pero mapahagan-hagan mo ina suno sa imo horoscope. Kag kung mahimo mo ina, magabag-o ang dalagan sang kabuhi mo. Kag mangin malipayon ikaw, Taurus. 47, 32, 26, kag 12, mga maswerte mga numero, pearl white is your lucky color. Alas 2:44, Action Radio, Philippine Standard Time. Una nga bahin pa lang ina sa aton paghatag sang mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Magabalik si Tita Wilma. Okay. Oh, na okay.
Okay, sorry, no? Diretsohon na lang ni Tita Wilma. I'm sorry, kid. Thinking may ara pa. Isa. Okay. Na? Padayuno na ton ang mga nabilin nga mga zodiac sign para sa itong horoscope karon iyang adlaw. Pero dira kay nang Helen kay Nong Joe sa may sa San Enrique, no? Kay nang Helen kay Nong Joe Bacau ko, good afternoon. Dira naman sa Punta Taytay nanay Mary Segovia, kamusta ikaw mayong hapon? Ilabi na gid dira sa Sulianas. Sa Sulianas sa Dungkaan, okay, Terry Flores, sa pamilya Flores dira sa Barangay Punta Taytay. Salamat gid. Kay nanay Marit Alvaran kay Rosie Ducay dira sa may Eroreco, salamat gid kag maayong hapon sa inyo. Baw nga mga anak kamo na. Okay, salamat gid Kag dira man kay Inday Feli Paris kay Gingging. Inday Feli Paris kay Gingging na siya tawe. Sa may La Carlota mayong hapon man. Okay. Gemini na kita, Tita Wilma. Sa mga Gemini. Mayo 21 tubtob. Hunyo 21. Gemini, ang inyo sini horoscope. Abi mo, mahatagan sa batsang mabinuligon nga tao ang imo kontrata nga nasudlan. Kag magaabot kag mabaton mo gid ang imo ginapaabot nga kaayuhan. Abi mo madamo tungod sina madamo ang magasalig sa imo. Mga maswati mo nga mga numero 26, 16, 42, kag 7. Amethyst violet is your lucky color. Cancer, ang mga Cancer naman Hunyo 22, tubtob Hunyo. Hulyo. Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, ma-attract mo ang damo nga mga friends karon nga adlaw tungod sang imo pagka mainabyanon kag tungod sang imo pagka mabinuligon. Kung ano man ang imo desisyon nga nahimo, hindi paghinulsuli na Cancer. Mga maswati mo naman nga mga numero 21, 15, 36, kag 9. Vanilla brown is your lucky color. Yes, sa mga Leo naman, Leo Hulyo 23, tubtob Agosto 22. At tungod sa ginaangkon mo makabig, tabala nga creative expression ba tungod sa creative expression nga ginatawag masalapuan mo ang pure love tungod nga paghigugma kag tungod sinabi mo makabatyag ikaw sang tensyon karon man nga adlaw pero enjoy ikaw kay nga may sorpresa nga kaayuhan, ikaw nga mabatong. Maswati mo nga mga numero, Leo, 41, 12, 36, kag 22. Shocking pink is your lucky color. Ang mga Virgo, antes man ang mga Virgo, kadali lang. Ara si Nanay Luz de Vivar, nga nagapamati kag nagaupod sa iton karon nga hapon, mayong hapon lang dira. Yes, dira sa Camilo of Meadows, kay Ma'am Josephine Giusera, kag sa bugos nga pamilya, sa Giusera family. Kay Ma'am Adoracion Rufin, kay Inday Nemye, kag kay Nini Fatima Salanap. Good afternoon lang dira sa inyo. Kag madamo, gid nga salamat na sa inyo padayon man nga pag-upod kay Tita Wilma Texaca. Dira sa Bet Store, Bibi, salamat mayong hapon man kag kay Manang Perla, kakainday May, mayong hapon lang. Bawara, dira gali pagido sa kilometrahe 14 sa Kalumangan, Bagao City kay Chay Pasing. Chay Pasing nga manughilot kuno mayong hapon lang dira. Sa pamilya Halea kay Chay Diling, Adelina Padilla, salamat man kay Buknoy. Sa Buknoy Maklin Puy kay Kuy mayang baw. Salamat gid sa inyo kag mayong hapon gid. Okay, salamat gid. Dira sa Ibuan family, Ibuan family, Hirumiano family, Dailani, good afternoon kag sa bugos mga pamilya sa Ibuan. Kapis. Sir Felix, Sir Ipe, paamo ka na bala. Sir
Ipe or Felipe Mongkethar kag kay Ma'am Jocelyn mayong hapon man kag madamo gid nga salamat. And of course kay Tuto Romel, hinay-hinay lang kay basi kun mapalpag mo ang imo mga kamot. Okay man, okay na. Tapos na wala na itawil mang imo sini nga mga paghatag sang ila zodiac sign para man sa ila sini horoscope. Ayan. Ari na kita sa Libra or hindi Virgo to Tita Web sa mga Virgo Agosto 23 to Setyembre 23. Yes, Virgo, abi magpagiya ikaw sa isa iya kataw nga naka-intiende sang imo sitwasyon para mahibaluan mo ang imo life purpose, ang katuyuan mo diri sa kalibutan kung anugyan nan. Ma-attract mo man ang ma-attract mo ang isa ka babayi or lalaki, kag yes, may chance nga mangin life partner mo siya. Pero, sunod sa imo horoscope, kilalahon gid anay sang maayo. Mga masuwati mo nga numero 47, 22, 52, kag 12. Lavender is your lucky color. Libra. Ang mga Libre naman itaw Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. May ada oportunidad nga mag-aabot sa imo. Pero desisyonan mo ina sang maayo, desisyonan mo sa maayo, siguro tun-an mo gid anay sang maayo antes ka maghatag sang imo desisyon para hindi ka maghinulsol. Kag karon nga adlaw magagwa kag makit-an nilang imo unique personality. Ano ay haninang unique personality mo man? Maswerte mo nga mga numero 26, 32, 15, kag 47. Libra, magenta red is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio naman Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Wow, subo nga adlaw Libra suno sa imo sini horoscope. Abi mo kun madiskubrihan mo ang ginaangkon mo nga ikasarang, madiskubrihan mo ang imo talento pagid dugang nga amo ang makahatag sa imo dugang nga trabaho, dugang nga dugang income para sa imo. Kung may negosyo ikaw ti mangin maayong dalagan sa imo negosyo, ba increasing ang imo sini income, good for you. Maswati mo nga mga numero 42, 39, 15 kag 22. Lucky color duhat purple. Okay, Scorpio, nabatian na ang aton sini ang imo sini nga zodiac sign para sa imo horoscope karon nga adlaw. So nabatian nato ng kabugusan nga paghatag ni Tita Wilma sang aton sini horoscope sa Sabado nga edisyon sang This Is My Life, Disyembre 11 tuig 2021. Ma'am Maria Teresa Hofalinya, kahingabot ka pa, maayong hapon sa imo. Okay? Sa siningabahin, pangabahin ni Tita Wilma, updin ninyo anay ako sa pagpangamuyo sang aton Orasyo Imperate batok sa COVID-19. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasong sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod
nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sa kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. Umahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Okay, so salamat sa pag-upod ninyo kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sang Orasyo Imperata. Baitok sa COVID-19. Nagambal si Tita We nga hindi ginaton ina pag-untetan mientras nagapangatubang pa kita sa amo iya nga pandemya. Kinanglan padayon kita nga mag-aampo sa kahitaasan. Hindi bala sigihon ta na iya tubtub nga madula ang pandemic nga ini. Kay although nga sambal sa Department of Health, Omicron-free pa hasta subong ang aton sinipungsod Pilipinas, pero kinahanglan sa gihapon kita iya ang maghalunghay. So gamay lang gid bala kapasiplat sa sa Miss Universe 2021 nga dito dito sa may Israel na kay nasang agagin patigayon ang National Costume Competition siniginata kabig nga 70th Miss Universe pageant at nakakuha man sa eksena ang outfit or national costume ni Beatrice Luigi Gomez, mystical goddess, ang iya sining bakunawa mo, national costume for Miss Universe. Siling gani sa nakita natin sa Instagram niya, is she a goddess? A mystical creature, beautiful mystical creature. Kung lang taon natin ay katahom-tahom gid asang iya sini costume. Well, anyway, salamat gid, no? Salamat gid. Dali lang manamyaw ko bala kadali anay Tita Wilma, no? Kay Mama Madina Binares dira sa May Kabog, sa Bacolod, Kabog diyan, no? Sa May Kabog, Bacolod City. Good afternoon. Salamat gid sa pag-upod. Tagsa kaadlaw sa Action Radio Bacolod, especially kay Tita Wilma. Dira man kay Ma'am Milagros Maghayan, ang former principal sa Feliz Elementary School. Thank you, good ma'am ha. Salamat gid. Dira man sa pamilya Binet, kay Nailina, kay Mando Mayong hapon, sa Hilborian family, Nanang Laida, kay Danilo, sa bugos nga pamilya Mayong hapon man. Kay Nanay Nelly Malati, Mayong hapon. Kay Melchorita Ferrer, salamat kid. Pero sa siningabahin, tino naman sa pagpaalam ni Tita Wilma sa This Is My Life, pero dali lang bala kay kakatulit sa akong tutungan.
konsensya, gid kay kung mag-atake na siya, gid mapunggan ni tiway mo, na? Okay. Pero ang test man ako magpaalam, syempre, din ninyo, anay ako sa pagpangamuyo sa atong sa 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, tiyo na sa pagpaalam ni Tito Wilma. Salamat gid sa pag-upod karon nga adlaw. Sabadong edisyon sa This Is My Life sa liwat, Disyembre 11 tuig 2021. Pila na lang sa itong sa ni Christmas countdown, Tita Wilma. Pila na lang gani? 14 days before Christmas Day. And 21 days kag aton man i-welcome ang year 2022. Ang ito naman Bible verse of the day nga ibilin sa inyo karon iya nga hapon. Halin sa Proverbs chapter 18 verse 2. Fools find no pleasure in understanding, but delight in airing their own opinions. I can't say goodbye. Salamat gid sa inyo. So, happy weekend. Stand by sa matahong nga drama, mensahe sang paghigog. Happy Sunday and happy family day buwas. Magkaka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio! Aksyon